banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa siring adlaw sang Martes yari kita sa ika-22 5 ka 2 gido 2 Pebrero pizza 22 kag tuig 22 ay puwerte sige. Kamustang mga kaksyon ta sa siring adlaw mga kaksyon kawayon tang okslang kita siring pag sinalayo naton mga kaaksyon, welcome diri sa inyo siring palatuntunan sa aksyon BBB. Sa mga kaaksyon tabay mga kapurukan mga kabaranggayan naton diri sa syudad sang Bacolod, kabayon nga okslang kamo sa siring mga inoras kag nakapanyaga na nakatimo-timo na ang halos kalabanan nga mga kaaksyon naton. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. And kalakip man ang atong sining nga mga kaaksyon sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad, mga kaaksyon sa Oriental side. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa Kanginan? Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan kag kalakip man sa probinsya sang Guimaras. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kag ginakamusta taman ang ato sining nga mga kaaksyon dira sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Antique, kag tubtob sa malabutan sa aton siring pagwaragwag sa siring udto. Dalon ta dugay-dugay mga balita gikan sa aton siring mga action reporters plus ang aton siring mga local and national issues pag may time diri sa inyo siring palatuntunan. Sa kinanda ko ang inyo siring ka-aksyon sa Kanginan, Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa siring adlaw diri sa aton siring pangalagad mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa Kapitolyo nga balita ho subo-subo maning balita.
Gobernador Jose Lacson or Eugenio Lacson nakigunong sa pagtaliwan ni Anay Negros Occidental Congressman Charlie Cuangco hayahay sang Pilipinas sa Kapitolyo ipaidalom sa half-mast. Kag sa balita naman sa Bacolod City Government Center nga informasyon dalon ini karon dugay-dugay ni Action Dale Salazar ini may kangtanan sa Department of Interior and Local Government Bacolod ginahulat pang opisyal nga dokumento sa mga papilis ni Pausi nga magatalo sa nagtaliwan sa amay sini sa konseho. Sa balita sa BCPO, igabalita ni Akson Eden Abuso, kapulisan sa Station 8, ginatanaw nga posible grupo ni Rami Duhilo ang ginaligar nagkuha sa iya. Lugar kung sa din ginaligar, ginabdak may CCTV apang wala nagagana. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Akson Brian Morden, nokpo wala pa sang informasyon angot sa ginaligar mistaken identity sa mga biktima sang ambush. Kag checkpoint sang PNP sa Negros Occidental mas hugton kasunod din sa sunod-sunod nga kriminalidad sa probinsya. Sa balita sa patrol, balita ni Akson Eden Abuso, investigador sang BJMP Region 6, nagbalik na subong adlaw sa BJMP Takuling, 3 ka cellphones, ginapaidalom pa sa digital forensics sa PNP. Sa balita naman sa siyudad Sangkadi, siga balita ni Akson Roger Gotib. Ini may kantanan sa sining babayihong nagamaniyo sang motorsiklo pilason matapos aksidente or na-aksidente sining aga. Sa balita naman kay Akson Nelson Patinio sa unang distrito sang probinsya, Soko nagbalik liwat ako agod nga matulid nga osisaon ng salakyan nga ginasakyan sa mga biktima sa naglungtad nga shooting incident sa siyudad sa San Carlos sang Domingo sang aga. Kag sa balita naman sa kay Akson Arlo Ticar sa area sang Banwa sang Manapla, suspect sa buy-bust operation sa Manapla PNP na inquest na kahapon sa Provincial Prosecutor's Office. Sa balita nasyonal mga kaakson, ivermectin hindi makabulig batok sa COVID-19 suno sa Department of Health. Kag poster sa private properties hindi pagbaklason kon base sa advokasya suno sa Commission on Election. Pero ti poster nga nagalapas siya kagyara sa Guaman lang da kag nagakampanya vote for Amuni, for senator, for vice president and the presidente nga wala sa lugar kakason gid na, no? Pamilya sang missing nga mga manugbulang nagapangayo na sang bulig sa National Bureau of Investigation o NBI. Kag barangay officials ginadumirian nga mag-endorso sang kandidatos suno sa DILG. Nga pati barangay niya daw ay oo, damo lang ninabalaan ng DILG, no? Ambot ko nara na sa layi nga mga barangay officials kung dilian sila nga ay oo, duway na gid kinamatarong niya nga pati barangay officials kagawad, iske, and barangay captain. Ay, pwerte sige ay, terrible, no? Aksyon Rex Canto, kinakilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig.
Sige, mga balita kag mga informasyon babatian ninyo dugay-dugay sa aton sining pagpangalagad. I-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod Aksyon BBB. I-like lang kag i-share plus ang inyo sining mga mensahe kay tirahon ta ina dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, diri kita naiho sa resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o Coristiel sa sining adlaw sang Martes, February 22, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 33 kag 10 liwat 33 and 10. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito. Sige, manamyaw ta mga kaaksyon kay Anyamo Leon, Percy Ortez Tiayon, Rochelle Folinso Susana, Christine Minies Villalobos, Rofi Libran, Ray Flores Baryoga, kagang iban pa naton nga mga kaaksyon kay Diding Alojamento, Maria Ann Biliganio, and sakay Tomas Bronyola, Edwin Pantaras, Emily Hendrala, Manong Biniel, Percy Ortiz Tiayon, Nini J. Hub, Martin Gonzales, Jonel Sadaya Aresgado, and Georgia Gargasiran, Olmiha Mered, Elizabeth Gamala, Migs kay Michelle Cordero, Michelle or Michael, no? Cordero, no? And Jocelyn Libon Dispoho, Idilaos, then sa kay Miss Maricel Yorpo. May lang pamati Miss Maricel Yorpo kay Madam Virginia San Antonio Alpenda, Homa Lumina, no? May lang monitor Homa Lumina. Kay Nora Villalon, salamat gid Nora Villalon, Janice Española Cornelio, may lang monitor Janice Española Cornelio, Diding Alojamento, Maria Ann Viligario. Sige, salamat gid, no? Kag sa kay dali lang ha manglantaw tadi kay Dilaos, Maria Leia Marabailes Banaglorioso, April Banaag, may lang monitor Fernando Lombre, may lang pamati sa kay Jobet Lombre, Leia Lombre kag Nini Medel, tanan sang dakotan dako silay City alin sa kay Fernando Lombre. Thank you gid, no? Anyamo Leon, may lang monitor sa Laura Pacol, Bago City, Umanya Family, kay Tito Edward Chodosio sa Bonifacio, Bago City, no? Nini Hub, thank you gid Nini Hub, Nini J Hub, thank you gid okay, and dira sa Barangay Pandanon DSB, condolence lang sa bayaw ni Lasni, no? Okay. Bayaw sa kapamilya ni Alin Soring, no? Atong gintero gali sa may Maaw Bago City, no? Pamilya sang Susana and Folencio, no? Ayos halin sa kay Rochelle Folencio Susana, Percy Ortiz Tiayon, Elvira Hilogo, Madam Virginia San Antonio Olpenda kag sinablos niya nga sinoli Olpenda kag siya sining pamilya sa Iloilo City, no? Madam Georgia Gargasiran, may lang pamati dira sa Singkang Airport, Madam Georgia Gargasiran. Elizabeth Malaka Gamala, no? May lang monitor Arjoy Lam from Cabuyao, Laguna. Thank you gid Arjoy Lam. Bon Ignacio, salamat gid from Jim Basa La Carlota, Basa La Carlota. Bon Ignacio. Okay, sa kay Dilaos kag Nanay Isabel, sa kay Maria Leia okay nabasa tanan niya. Kay Maria Leia Marabailes Banaglorioso from Camilla Bacolod,
South Barangay Tangob. Okay. Kay Els Caniete, salamat gid Els. Thank you gid. Patrick G.R. Bidisina, no? Humalumina, Riflores Baryoga. Thank you gid, no? Manong Biniel, salamat gid Manong Biniel. Donald Cabasag from La Carlota. Percy Ortiz Tiayon, thank you gid Percy. Salamat gid. Raymar Hicano Haliasgo from Valladolid. Thank you gid. Ayos. Sige, sige. Daligid lang kay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists. Aksyon Balita. Banat Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:18 na nga ton oras. Standby Aksyon Eden Abuso. Kantuan tala dugay-dugay ang balita mo sa patrol, no? Diri kita na yung life extension, coffee mix, anay kita, no? Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan. Tuantang balita ni Aksyon na Eden Abuso na hunta na yung atusring patrol investigador sang Bureau of Jail Management and Penology Regional Office 6 nagbalik subong adlaw sa BJMP sa Barangay Takuling. 3 ka cellphones ginapaidalom pa sa digital forensic sa PNP. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eden Abuso sa patrol. Aksyon na din. Action Rex, padayon pa ginapaidalom sa forensic examination ang 3 ka cellphone na na-recover sa sulod inisang selda sa Bureau of Jail Management and Penology dira sa may Barangay Takuling. Ining matapos din pasigayon ang Greyhound operation kung madumduman mo sa tong Biyernes nga adlaw. Sunod kay Attorney Jairus Anthony Duhilio, spokesperson sa BJMP6, subong adlaw siya Rex nagbalik sa pasilidad ng investigador gikan sa regional office agud magpatigayon siyang maid-id nga investigasyon angot man sa kunaa nga nakasulod ang mga cellphone kag iban pa nga kontrabando sa sulod gidya sang selda sa mga preso. Dugang pa ang 3 ka cellphones ang nakita sa selda sang PDL galit nga may mga sakit sa lang tuberculosis. Kag ginapatiyan kuno sa dress nga ginpatago lang to sa ila kay abi nila tungod nga may TB ang mga ara dito si basi kuno mahadlok ang mga taga BJMP personnel nga mag-check. That's why dito nila nga ginpatago. Ginklaro man ni Duhilio. Damo. Amo tong 3 action rex, 3 ka cellphone. Oo. Ginklaro man ni Duhilio nga antes ang pahayag kag alegasyon sang nadakpan sang kapulisan sa Police Station 8 nga nagikan sa BJMP ang mando kag supply sang droga. Nakaschedule na ang operasyon apang nga mas temprano balik sa schedule time. Kadungan sang Greyhound operation, ding patigayon man ang drug test sa PDL sa personnel kag negatibo ang tanan nga resulta. Pamatay na doon si Attorney Jairus Anthony Duhilio. Going pa man ang investigation, actually atong investigator ang nagbalik na subong nga investigation sa dito sa mga sa kaso tungkol sa mga recoveries. Okay. So anong So far ang aton nga regional director nag-direct sa aton mga wardens nga intensify ang aton mga jail security. So amo na ang magiging subject ng isang investigation naton kung paano nakalusot din ang mga cellphone. I believe in refer ni siya sa aton nga PNP for digital forensics. Kay wala kita sang kapasidad nga mag-extract sang mga information sa mga gadgets nga na. So Kaya anong status siya sang mga jail warden jail guards? Okay lang? Ating status ko lang action rex kay nagapadayon pa man ang investigation kasi naka-istoryahan ay naman to ang BJMP nagligad kag ang DCPO actually sa sabing talakay nila to gali atong Triston na magbutang sang signal jammer. Galing kay Kabudlay din nga kabalo ka naman sa may Takuling dira tupad mo ng BCPO mo. Headquarters pa. Diba si Todd madalasan na damo? Oo, Kabudlay at sunday kung may signal jammer, hindi na nakaramataw ka TV. Laban eh. So may signal jammer. So mas ginpahugot pa nila ang nila sining dapat gayon mga measures, especially sa mga nagabisita. Rama lang actually sa kwan mo sa mga jail guards dira. Kung mas hindi man siling hugot as in hugot basta ang bawal lang magpasulod sa mga kontrabando especially nga may double check nila nagasululod bla. Amo gina dapat ang direkta mo tambalit Attorney Duhilio hindi lang man mga fidel investigahan dili pati man ang mga sa especially ara sa jail sa mga pasulod man sa himata.
Balita alin sa patrol at San Ida na Boss Magakson, tingkaman sa Pinas, labutan ka sa kamang balita, pag-servisyo, sama-sama tayo, Pilipinas, unad sa balito sa patrol, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Eden Abuso sa patrol mga ka-aksyon. Sige, standby na aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. May koneksyon sa may Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang Son Dale Salazar sa Bacolod City Government Center ni may kang tanan sa DILG Bacolod ginahulat pang opisyal nga dokumento sang mga papilis ni Pausi. Ining bata ni former the late Councilor Elmer C. No? Si Pausi. Nga muna siyang magatalo sa nagtaliwan nga amay blato sa konseho. Apisar nga may order ng presidente but wala pa sang opisyal nga komunikasyon. Yaring kaundan sa report ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Action Dale. Action Rex, ginahulat pa sang DILG diri sa may syudad sa Bacolod ang original kag mga legitimate nga mga dokumento kung papeles ni Pausi nga muna siya magapangalagad bilang konsehala ang syudad sa Bacolod bilang replacement sa nagtaliwan sining amay nga si the late Councilor Elmer C. Sa pagpakig-awat ato Action Rex kay DILG Bacolod Director Maria Joy Marides Madayaga, ginpahayag sinido nga gin-furnish na sila sang kopya sa mga communication pero nagapangita las ni office sang mga official records. Action Rex kag according siya dapat maglabay sa usual nga office protocol ining proseso ng replacement sa pagka-konsehal sang syudad sa Bacolod. Action Rex gin-explain ni Mama Dayag na from the office of the Executive Secretary ipadala ang communication sa DILG Central Office and then ang Central Office iga forward sa DILG Region 6 tubtob nga maglabot. Action Rex diri sa may syudad sa Bacolod kaya malimamadayag once ma-receive nila ang tanan nga mga legitimate documents iya ini-forward sa sangguniang panglungsod nga mo kaina din mention ni Bacolod Vice Mayor Elcida Familiaran nga si kinahanglan maglabay sa process kag so far wala pa man sila sang may nabaton nga mga dokumento. Action Rex sumadumduman nagligad nga Sabado Feb 19 sang nagpanumpa si Miss Pausi sa tubangan ni punong barangay Rosini Distrito sa barangay Singkang Airport nga formal nga nagapanumpa. Action Rex bilang konsehala sang syudad sa Bacolod. Actually nang pakigangan kita kay Ma'am Pausi pagi siya sining cellphone. Action Rex pero nagaring lang no, nag-text naman kita pero wala pa siya. Kabudlay man na siya labuton man. Yes, pero last time sa nagpatigayon sa isang press conference do okay man siya interviewon. Pero kung tawagan mo do unavailable unlike sa iba niya daw kadasig lang magsabat pero sa iya daw kabudlay siya labuton. Yes, Action Rex. Kaya nakita natin may pila ka mga social media posts ng Team Asenso nga diin kabahin siya sang slate bala. Galing naman nalabot yung Team Asenso sa kaso yada. Kaya na Action Rex sa Barangay 2 kay na. Galing dapat may masabat na yung tawo ya, hindi ya siling way man kinanglan nga siya gid magsabat mo. Siyempre ga upod man na sa iya siguro da. Correct, Action Rex. Sa bayat sang gunang panglungsod kinanglan pa nilang hindi side. Action Rex ang ano bala nga mga chairmanship ang yata nga pagawiyatan kung bala kung ano ang ginuyatan siya sa nga may sadto
ng mga komitiba, iyang manining nga i-take over action Rex, no? So far, arang palayaga, ni Ma'am Madayag sang DILG Bacolod. No, lahat pa kami sa official communication from the central office. Nga marilite, actually may mga pero mga intang furnish lang ni. Hindi bala nag-agibla sa usual office protocol nga submit namon ang request ng yang records tapos ibalik naman diri ang appointment amon abala so sulat lang kami. Kaya ginakalo up mo doon sa Iloilo mo. So, what nga daw, may fashion, hindi pa na siya makaten. Kaya ginapangayo, ang official nga, communication. Okay. Transmittal, balahaw. Okay. Bali, ang inyo lang nga ginauyatan is do city lang, gito furnish lang. Oo. Ang official communication will come from central office, ma'am. Supposedly, kung dahil na sa Office of the Executive Secretary, ipanaogon sa DILG, Manila, i-transmit sa region, i-transmit ang region sa AMON. Bala. Pero aware naman kami, ma'am, nga may appointment na from the Office of the President. Amo na ang feeling. Action Rex sa tingog ni Mama Dayag sang DILG Bacolod. I-check natin buwas basi pa lang mahingagaw Action Rex nga before sang first session supposed to be ni Ma'am Pausi basi pa lang mahingagaw ang tanan nga mga documents transmit diri sa may sang gunang panglungsod sang syudad sang Bacolod. Update kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action din Salazar mga ka-action sa diin ka man sa Pinas sa labuton ka sang awang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Dale Salazar. Nga daw kabudlay niya labuton niya kay Pausi yaman. Ining bata bla ni, kung sa bagay, ting amay man to, basi kung amay, like daughter man blaw. Oh. Ayo, sige lang Basta importanteng DILG Bacolod nagahulat pa man sa official nga kopya para nga makapungko sa iya sining pwesto at as city councilor sang syudad sang Bacolod mga kaakson gayuhom ko Sige, daligid lang aksyon na Marlon Hinabia standby sa report gikan sa Kapitolyo D3 Bayo anay kita no. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani Tanay Dors. Liog tanay din si Dorel man. Tiway na. Daligid lang, no? Liog tanibi kung ano ni natawag di ba si info man yun Ario kay may gina-check ta subong i-check bisadors kung anong natawag na basi kon mangatag na siya. Sige, pwede ba lang mag-ubi na may edad na pwede gid. Pressure na tayo, pressure! Una sa tamang serbisyo. Sige, may gina-check kita sa kay Action Arlo Ticarda sa 3rd District may yara nga sunog nga nagaluntad sining mga inoras, no? I-check mi doors sa liogta, facilitate na sa dakban wasang silay, no? Fire call. Salamat gid Tuto Rofo nag-connect diri sa aton sining pag pangalagad, no? And sa mga kakson ta, Santon Plus Herbal Soap mga kakson, no?
Everyday is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan. Sige, standbyan ay sa mga ka-aksyon ta kay kuwauntang balita ni Aksyon Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo Provincial, no? I-check tanay sa aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Ini may kantaran sa palayag ni Gob Lacson na kigunong sa pagtaliwan ni Anay Negros Occidental Congressman Charlie Cuanco. Hayahay sang Pilipinas sa Kapitolyo ipaidalom sa half-mast. Yaring kaunta sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa diri sa may Kapitolyo Provincial, wala mo madugay ginpaitalom na sa kinatuwag nga half-mast ang bandera diri sa Pilipinas. Diri sa flagpole lang nga makita naton sa may sulod sang Provincial Capitol Lagun and Park. Ini bilang papakita sang pagpagikunong sang gobyerno provincial sa pagkataliwan ni Carlos Charlie Cuanco. Subong aga aksyon Rex nakalabot sigida sa ito pangod ni Gov Lacson ning pagtaliwan sang anay congressman man sang Negros Occidental. Ambal sang gobernador diri naton matutuman kon ano ang mga hinimuan ni Cuanco sang ini nagaserbi pa hindi lamang kongresista di alkalde man no sang banwa sang Pontevedra. Hambal ni Lacson once ka magkit anay kag magsuwilanon ni sila kadua ni Cuanco ang main topic akong topic kawgit nga kinahambalan nila mo ang progress sa Negros Occidental. Si Charlie Cuanco nag-una pagpagalagat bilang alkalde sa Pontevedra sang 1992 to 1995 nagpa-re-elect sa ikaduhang termino nagdaog 1995 to 1998 pag 1990 niya si Jaime Cuanco. Yari ang mensahe di ako ng palayag reaksyon ni Governor Bong Lacson. Di na klaro. Okay, Asorex karuna i-plasta talang ni Mayo kay Manti. Isa pagkagahot kay pagin Asorex ang background mo kay interview kami kay Gov Lacson. Pagluto na tapos ang isa ka aktibidad man no dari sa may social hall sang Kapitolyo Provincial. Anong himo da subong ni Gobda sa Kapitolyo? Ano ning kuanyo? Ano ni partnership engagement ano siya? Oo, magkanasan ng MOA signing kag partnership engagement farm school stakeholders no sa probinsya sang Negros Occidental. Ari di ang taga DepEd Action Rex may ari kami sang interview man diri. Ako sa mga eskwelahan ni sa probinsya? Correct ko. Naglain-lain nga mga division schools. Ari diri si Pedro Escobarte Jr., Assistant Regional Director, DepEd Region 6 o kon sa Western Visayas, no? Angot sa kwan ining natalana balang angot sa face to face kag limited limited face to face nga klase kay man kinalauman nga pagabot sa bulan sa nga Marso amo ka mga lugar na ang ipidalom sa alert level 1. Ano nga mga lugar ni sa Negros Occidental gani nga daw may request ng may classes la or nano? May ka listahan dira?
Mention to ni Go Action Rex sa amo sa ring interview do 16. 16 ka eskulahan. 16 figures pa lang galing 16 check ta pa kung din nga mga kuno mga eskwelahan kag diin nga mga lugar. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action Marlon Hinubaya ka-action sa din ka man sa Pinas Laboton ka sang amon balita ka serbisyo sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kidakson Marlon Hinubaya, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Dalas na sonta to ang balita ni Akson Brian Morden sa Nukpo. Ini may kangtanan sa ang aton sining Nukpo. Wala pa sang informasyon angot sa ginaligar nga mistaken identity sa mga biktima sang ambus. Kay kapon si Goblakson nagpalayag sini nga base na salaan lang ni ang mga biktima sang ambus sa among ambus tatlo tong patay kag isa ang na hospital mga kakson. Ay perti no. Ano ihan ang investigasyon sa San Carlos City PNP sa sining ambus nga nagluntad no. Kag checkpoint sang PNP Negros Occidental mas hugton pa kasunod sang sunod-sunod nga pagpanglutang sa probinsya. Yaring kaundan sang report ni Akson Brian Morden sa Nukpo. Akson Brian. Action Rex, wala pa nakabaton sa naman nga information ang Negros Occidental Police Provincial Office. May angot ini sa palayag kahapon ni Negros Occidental Governor Jose Eugenio Lacson sa ginaligar base na salaan lang at tong mga ginpang luthang sa nagligad nga adlaw Domingo dira sa May Ledesma Heights sa subdivision Barangay Palampas sa siyudad ng San Carlos. Sunod diri sa kay Nukpo spokeswoman nga si Police Lieutenant Abigail Donasco, ang information gina-check pa nila, gina-validate pa Action Rex. Kag subong nga adlaw ang scene of the crime operative sa Consoco, liwat nga nagbalik dito sa lugar mismo agod sa pag-gather sang information dugang sa ila ini or para mangin basihan sa pag-file sang kaso kung may ara gid man sang makilalan abi nga mga suspetsado. Action Rex. Gina-check pa man sang Nukpo kung sino gid ang tag-iya sang salakyan tong sedan nga nagaduag sang puti kay wala to sang OR kag CR mo. So ang ginahambal gid lamang allegation na ginapanagyahan ni alias sa Iraq. Action Rex. Abi mo may nagayambi sang investigasyon nga ini mo? Ang Nukpo kay nga luwas ang sining kaso ato blang kaso ni Marton. Yes, napamangkot ko na may gintanay na tos laganing kantidad para sa makatudlo ti hasta subong bulatanog pa no ni mag ayo. That's why ginis kay question na kay Madam Donasco kung anong assessment sang kapulisan sa San Carlos kay duha ka mga big time any big time na ning ginabasihan damo duha ka dalagko nga event. Wag luwas sina damo pagidya pinatsanay nga mga ginagmay pero ti patay man gyapon ng istorya. Ang Bali Donasco ang pulis magmasiya peaceful gyapon ng San Carlos. Action Rex. Wala lang gid sang dapat nga kamalakan. The same man sa gin-mention ni Mayor Rini Gustilo kahapon nga ti isolated ang amo sining kaso. So as to balikon to gamay sa hambal nga mistaken identity to sila, ang Nukpo hindi pagid makapalayag sila Action Rex kaya mas nagatutok sila subong sa mga biktima pa kay halin San Domingo tubtob subong Martes mga duha na bikadlaw sobra ang mga pamilya sining man nagkalamatay wala pagid makapadulong sa opisina sang kapulisan. Ang nakapadulong didto amulan to ang lolo sining ni Renante Cho nga amo ni siya ang ara nagapabilin subong sa ospital pero pagpadulong didto nagpangayo lang to siya sang police security agad ma-secure pagid ang kabuhi sang nasambit iya nga biktima. Action Rex. Ari pagid ang isa nga gina-contest karon sang Nukpo kay hindi pa nila mapalayag ko ng atong pagpangluthang
ambush bala or hindi action Rex. So nagsabat man ko gani basta gintiro patay ang mga biktima. Hindi pa nila ma-establish kung ambush o kung nag-istoryahanay pato sila bala kag ginpantiro o kung ano nga sitwasyon. So padayon pang investigation sa kapulisan. Yari si Donasco angot si Action Rex. Ang soko natin ngayon is nasa San Carlos. They're conducting investigation as well sa Mazda na puti. And malalaman natin after the conduct of their investigation kung may possible na lead po sa mga suspects. And with regard sa minention niyo po na mistaken identity, as of now wala pa naman pong information from San Carlos na definitely ito po ay mistaken identity. Action Rex ang palayag ni Donasco, ginpadasunan ta na lang siya sang pamangkot kung ano ka hugot subong ang ginapatigayon nga checkpoint sang kapulisan plus the fact nga ara kita subong sa idalom sang Comelec Ganban Action Rex. So sa iya 3 times a day nagahimo sang checkpoint ang kapulisan kag tiamo na may ara sang hindi gidya magkaladakpan Action Rex. Like for example kahapon mga alas 10:30 sang aga may gintiro tiya tindog na tricycle driver sa may area sang Maaw, Sudad sang Bago, ato sakay man to sa motorsiklo mga suspetsado although nagkaladakpan ng iban diri pero wala madakpan sa checkpoint kundi sa hot pursuit operation. So no kay Donasco, kon checkpoint lang ang kapulisan nagahimo gid sa ila sining trabaho o galing kiti may ara sang mga nagahimo sang kriminalidad kangay sini nga hindi gid man dali-dali madakpan gilayon Action Rex. Kahapon na muno sang San Carlos PNP sa interview naton kay Police Lieutenant Ruby Orita, ang Chief or Deputy Chief of Police, nga tong natabuan gid Action Rex sang ambush o kontiro dito sa may Ledesma Heights Subdivision. Antes to natabo may ara sila sang checkpoint sa Uluunhan lang sa may highway lang Action Rex. Galing katiwag ito matsambahan ang mga suspitsado. Action by? Yes, sir. Sige, kay i-check ko anay si Rofo sa Sudad sang Silayo kay may sunog to. Sige, so pagkaroon ng tingaw gani mga Donasco ang sining balita. Balita gikan sa Nokpo, Action Brian Morden nag-report. Nakaka-action din ka man sa Pinas. Labuton ka naman balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Check na sa Nakbanwasang Silay pisar nga ti ongoing na kag pakadto ng ato sining patrol no angot sa sining sunog nagluntad dira sa Nakbanwasang Silay. We have Rofo dita. Rof, mayungod to? Yes, mayungod to Action Rex. Subong sa din ng sunog ang dako barangay na siyudad sa sila sa din nga siya po nga pertigid ang sako sa atong diriman fireman kaya tuhod kining sunog na nag-aluntad rin sa din na aksyon Rofo Rof sa din na dampi man Sitio Dakutan Dako barangay Mambulak siyudad sang Silay. Sitio Dakutan Dako. Actually, may listener man tagali dira, no? Sitio Dakutan Dako, barangay, ano ganin, isang sakop? Ano to? Barangay Mambulak. Barangay Mambulak, Silay City. Kamusta da, subong da? Pila nakapuluyan da, initialing nakita ninyo nga gintupok sa kalayo? Action Rex, hindi sagit tumasunod na hindi ka pa maisip kung pila nakabalay ang natupok tungkol para ang mga nasunugan o ang nagkakasunog kasunod na palabalay ari ni sa sulog man ang mga pamalay diri sa may sityo na kutanda ko dikit sa Action Rex most ko kamudlay ko magsulod na to kay base ko makasapal pa tamala sa ginaograsyo po sa ating sila mga firemen. Pero sige pa ang kalayo subong sa area da? Roger, sige pa. No?
In fact, may ginapabot na pila ka mga contract. Oo. Alin mga kaitin tadi Ano ang lugar na mo pamalay na Daxon, Rolf? Rolfo? Aton diri para no. Okay, Rolf. Ay na di. Kompleto na di ang fire truck sang Bureau of Fire Protection Action Act. Pero kailan pa natin ito residential presidente kung into nila, no, kag may posibilidad nga maganda ko kung ito kung ito na may nagawa kasi wala rin kaginapak in Rexo ang lamon sa kalayo. Damo na da pamalay na da sa area? Damo na sa pamalay Action Rex, mga dikit-dikit nila sa sabay-bay mo. Ang pinigyan ka tindalan, bakit siya sabay-bay, ikit-ikit. Yan ang pinagyan mo kabalay na ito po sila. Dito siya rin sila, wala pagod sa diya. Pero, sa next day, po na ang maitong na kalayo, alin diri sa maisunod sa skinita. Basi may ma-interview ka na, barangay officials or sinoda? Rin kanina si Kap, Ate Cordero, ari si Kap. Kaya, Kap, mayungod to, lahat sa Action Radyo, Action Rex. Action Rex, ari si Barangay Kapital na Ate Cordero. Kap? Hindi kita mayungod to naton, Kap, no? Kay ti may sunog dira ang nagaluntad. Aso ba, now, ano ang report ka na ba to naton, dra, Kap? Rob, liyog na lang tarot, mangkot na kay Kapitan. Mangkutan na lang si Kapitan kung anong mga information niya da, subong. Kap? Dali lang. Action, Rob, liyog ang tada, mangkot kay Kapitan, Action Rex, Barangay Kapital na Sir Cordero. Ikaw na lang mangkot siya rekta, parang rekta lang sa imo da. Ikaw, mga alura sila nagsugod ang kalayo, di? Siguro mga quarter to one, good nyo. Nakita ko na ako sa barangay, nakita ko nga may asok tapos na mangkot ko kundi kayo. Kasi nakita ko nga tapos sa office sa barangay ng pila. Kasi may report ka, may diya ka nakapon doon mga pila na kabalay ito na sulugan, no? Wala ka po tingap, pero pagkadamo na nga pamalay, mga light material na kagang hangin, di ka basto, di mo na nga tayo tamo kung na. Ako, Lex? Bali, prosige pang kalayo? Sige pa. Sige pa, Kap Subong. Hindi pagid lain manigurong isa ni ka ginatamdan tading fire call pagido. Sige, Kap, anyway, hindi ko lang anay pag sablagon dira ang imo sining chimpo. Thank you, gid Kap, salamat, gid Kap. Action, Rofo? Action, Rex. Ano naman din ang kalayo, action na sang aso, ari pa di kagina sa tadlong ta, subong gabalasbas, meaning, nagalakat, no, nagakasigli ang kaon sang kalayo. Tungod ang pamalay sila, kuman sa mga light material reduction rate, no? Kagati, sige nga po na may isong nga ato, sili sa aton ginatamdan. So, maluwi na kasi sa mga pamuluwi action rate, no? Ano ni higad ni siya baybay na Rob? Salamat na daw nag-emotional, ha? Salamat ng takandi kay Ariman natin sila mga kapulisan. Ariman natin si RRM nga nag-responde sa mga kauturan natin at pagkalain ng pamatihan. So, alaga po na maitong action right na patayon gapon na maitong gitsaya gapon kag sige-sige. Okay, dahil ano man sa kung magkakaon ng kalayo sila, ginugaputi ko yun ito, sige gapon ito action right? Gani man. Sige, salamat gid Rofa sa imo sining tinion base karon dugay-dugay arandang patrol. Rof, salamat gid. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Report!
sige pa subong ang kalayong ginaaway sa aton sining mga firemen dito sa Sitio Dakutan, Dakbanwa, Sang Silay, no? Dugay-dugay si aksyon na Eden Abuso aranada sa patrol, no? Pagkadto na mga kaaksyon. Sige pamanto ang pagpakigaway sa aton sining mga firefighting units, no? May sapita ka fire call ni butang lakarlutan ni kun i-check ni Bisan News Center ta kung ang lakarlutan ni kun lain man niyo kay may nabaton man tadi nga lakarluta ambot kun lakarlutan ni kun do na matamat man ni og daw pero do kalawig pagid do kadamo man sang mga panimalay, no? I-check ta lang ni karon dugay-dugay mga kaaksyon. Nasa tamang serbisyo. Sige sa mga kaaksyon ta may tisianay kulang bala. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Malakay Finance Corporation anay Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop,
drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight ka ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight ka ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo o gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo, Bishara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo o gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kinang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, palakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Babalik na diri sa atong sining pangalagad. May lang pagpamati kay Kapitan Chad Ferias ang Barangay Robles kag Kagawad Jofred sa Pantana. Balikan tabi si aksyon na idinabuso daw ara na sa area sa Nakbanwas ang Silay. Ang Sala Carlo tang sunog gina-check ta initially Burgos Street La Carlota. I-check ta lang na dugay-dugay, no? Unahon ta di anay sa Nakbanwas ang Silay uyab aksyon na idinabuso sa patrol. Aksyon na din, kamusta dira?
Mm. Do sa sulod-sulod, do nagsulod-sulod gid gali ang kuane, ang ginalinan sang kalayo kag bayanihan system ang kuanay sang tubig daksyon na din. Mm. Hindi lapos. Oo. Pero may host man nga maangot ang bumbero ta pasulod. Mm. Oo. Oo. Ang problema, daga nagikit-ikit ang balay kaya hindi ma-penetrate sang fire truck. Ang hose dira kung nubo-nubo lang hindi makuanan. Pero ti kabayuntang hindi na maglawi kay sige pa man ang bayanihan sang mga kauturan ta dira aksyon din. Oh. Mm.
Maguta sabi ko na anong sitwasyon to sa sulod to kay Waitaki Balo kung lapad ng kalayo bla or isa lang kabalay ni? Uy, ano mo damo ba? Oo. Ano na sa lapit na sa baybay na? Mm. Oo. Ang okay. Sige pa man dali lang kay hindi ko din ma-picture out kidang area kay ti ari pa sa gwa dampe si Action Eden Abuso hindi pa makapenetrate gid sa sulod Action Eden, correct ne? Oo. Kung going ka sa north, going ka pa north, ara na sa sawala mo, ang bangga Lions bala? Lions di bla? Lions na? Oo, Lions na action din, Lions Food Park, the food park na siya, tapos pasulod to pabaybay, amo na siya. Mm. Ah. Kabay pa nga kuan mauntat na aksyon dendang kalayo bla kay kabudlay nga daan da. Mga dagko man gali panimalay da no? Oh, mga half lang abi. Ang ibang dara may full man nga simentado pero ang ibang dara mga half man. O basi magkamatamat ka to pa sulod be aksyon na din para makita ta to way matamat man sulod ng tao. Ah. Bao dalom gali ka tubig da. Oo. Mm. Mm. Oh. Ang Bureau of Fire Protection tada sila lang ni wala sang bakulod nga nagresponde talisay. Mm. Oo. Luwas sa silay gina-report taman dira may lakarlota man nga fire call way ta kay balos ang status ang lakarlota kung bala nano tong sitwasyon nila didto pero Burgos Street to daw lakarlota Blackson Eden o nautod si Action Eden dali lang kay nagpilit ang iya sining komunikasyon Action Eden. Ang live mo na dula.
Ang exact location is Sitio Dakotan Dako, Barangay Mambulak, Silay City. Amo na siya. Sa La Carlota, dali lang aksyon na idanabuso. Sa La Carlota, actually daw dungan-dungan is Lakaina. Duha ka mga panimalay ang totally damaged sa sunog na nagluntad sa Burgos, Mabini Street, Barangay 3, siyudad sang La Carlota. Amo pa malang ng inisyal nga ginhatag sang Bureau of Fire Protection kay Action Lord Jan Diaz. Si Action Jan Diaz ara na dira pakadtuman sa Silay, Action Eden. Duha ka mga panimalay initially ang gin-report sang Bureau of Fire Protection La Carlota nga nagluntad ang sunog dira sa Burgos, Mabini Street, Barangay 3, siyudad sang La Carlota. Action Eden. Na dulang imo sining live. Ara ang live yato, ara kuno to. I-check anay kay daw way ko makita di. Gani. Way pa ka pull out, way pa nag-pull out ang host na gamapping pa. Pero dapat i-clear na isang Bureau of Fire Protection antes pagpasudlan sa mga tao. Dahil base kung may mga baga patubla. Gani. Kaya hindi pa ka penetrate. Tag-asang mga panimalay da. Ano to ngalan niya? Mila ano? Oo. Oo. Why papiho kung pilagid ka balay to ang nasunog sa sulod-sulod dampi aksyon din no? Kay initial ito daw 4 lang tong kilala niya. Okay. Ambot sinong sa Bureau of Fire Protection naton da? Fire Chief bla. Talisay kon silay? Okay. Okay, pwede ka kalibot sa piyak.
Mm. Gani. Mm. Hmm. Mm. Sige, balik karon dugay-dugay base makahatag kamo additional direction din ara naman si Action Lord John base ma-check mo lang sa kundin sa nga area para sa update nga mga informasyon kag pila pa ka mga detalye sang sining sunog sa Sitio Dakutan Dako, Barangay Mambulak, Silay City. Action Aiden. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action na Eden Abuso. Bantayan ang dugang sining nga mga detalye karon dugay-dugay. Pagpanumbalik sa aton sini duha ka mga patrol, no? Life extension na vitamin D3 anay. Pesyar na tayo, pesyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan. Dito pagyut doon, sigihon lang to kay Action ginutod ya. Sige. Dire kita na Evergreen Herbal Capsule. Pesyar na tayo, pesyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading. Pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Pesyar na tayo, pesyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon yang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Pressure na tayo, Bishara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpaki. Sa tiyempo, diri sa aton sini nga pangalagad mga kaaksyon nag-agda na kita sa masunod nga programa ang This Is My Life, no? Pod kay Aksyon well masugaton ang detalye sining sunog sa area sang La Carlota kag Dakbanwa sang Silay karon dugay-dugay base kung may mga full details na kag mga interviews sa Bureau of Fire Protection sa Dakbanwa sang Silay daw dako-dakuning sa Silay nga sunog mga kaaksyon, ha? Sige, salamat gid sa inyo sining pagpakigupod sa kinanda nako ang inyo ni kaaksyon sa kahanginan
aksyon no Rex kantong mga kaksyon sa din kaman sa pinaslabuton ka sa ngamon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Ang isa naman edisyon sa Aksyon Balita.